Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. May nabatian nga lupok ang mga tao sa tupad sang balay nga nasunog sa Barangay Burgos, La Paz, Iloilo City. Ang balay ang ginapaligiyahan sa mag-asawa nga si Eugene Cagmich Rizano, kaglunsay nagatrabaho sa Iloilo Provincial Capital. Sa interview sa Radio Bandera Iloilo kay Lilibeth, punong barangay sang Burgos, La Paz, iyagin pahayag nga isa lang ang bata sang ginapayag driver sa mag-asawa sa sulod sang balay sa nagluntad ang sunog. Dugang pasang kapitan nga kahapon nga adlaw ginsaway na ini nga hindi maghampang sang kandila. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo kay Iloilo City Fire Marshal Chief Inspector Pablo Plotenya, iyagin pahayag nga sa ikaduha nga panalgan sang balay na galinang kalayo. Total damage ang ikaduha nga panalgan kaginakabig ancestral house sang pamilya. Maswerte naman nga wala sang may napilasan sa amo nga sunog. Samtang sa amo man nga oras, sa amo man nga adlaw, naglabot sa 1,648,500 pesos nga balor sang kalitan ang sunog sa isa ka balay sa Fatima Subdivision, Santa Cruz, Arevalo. Pasado alas 9 sang aga, sunod sa tag-iyas ang balay, naghalin ang kalayo sa kisame sang balay nga ginapanagiyahan ni Godofredo Defensor. Samtang ginatanaw naman sang Bureau of Fire Protection nga electric circuit ang ginhalinan sang kalayo. Ginapayag man sa mga residente nga nagtig-ang ang asawa ni Defensor kay nagwa sa ila balay agud magbakal sang sudan apang sa iya pagbalik na sunog na ang ila balay. Wala man nakaluwas ang SUV nga salakyan sang tag-iya. Wala naman sang minasamaran sa insidente. Alas 12:45 sang udto, ginkakibot pagid naman sang Barangay Hadja City proper ang paglamon sang kalayo sa ilang barangay. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo sa kay Karen Malay, residente nga nasunugan, iyagin pahayag nga nag-brown out ang ilang lugar kaina sang udto. Santo sa iya, magin pamahuan ini siya nga mabahong a plastic una palang anay. Kaginabala niya ang iya nga iloy nga nagaluto sang sudan, apang hindi ini magpati kag nagbaisay pa ini sila. Dito nga nagtawag na ang iya nga amay kagulpyada nga nag-inaso ang palibot, kag dayon nga nag-ibwa lang kalayo. Grabe ang kalayo na. Doon na nakibot kabe? Oo, tapos? Hindi ko siya maalsa, gigki bungga tambak niya nakuha ko. Tapos sa tanga do na pasok ako mo dati nakuha na lang. Sa init abi ano ka? Tapos yung ano ko kay hindi ko na mga salbar ang kalayo sa biyak. Ang ginimo ko nagkuha na nagadto ko sa balay. Tapos nagadto ko sa balay nagkuha ko tubig. As tanga ubot mi sa miga ko kwa tubig. Grabe ang kalayo. Pagbukas na mun sang kusina nga sa biyak piyak na balay, way nagalabot ko sa kwarto sa babaw. Nagkuha na lang kamo. As tanga ano to nagdalalog na kami kay tiles na ang amon sa log. Hindi ko pa ni magbuha kay ko nung papiles na mun. Galing na gambal sa nga guwa na taas ng malayo matrap na tani. Sa tanga niya ko nang buhas ta nga ano ang alagyan may na hindi mo naging nakita kay tumitong na kasi. Gabaligya ini sila sa mga sudan kag may mga tiyanggi ini sila. Lawe ke? Ha, mga pila? Surprise sa kuras. Kuras sa kuras tapos pagbalik kalayo. Amo na to dayo pagbalik sang kuryente. Ha. Amo na to dayo. May nabatian ka mo? Nagsingitan na lang sila ya. Oh, may sunog. Pero may nabatian yung lupok? Wala yung nalilupok ah. Dasig lang ito. Dasig lang ang kalayo ya. Yeah. No, pila lang kasigundos. Dasig lang ang kalayo, sir. Dako na din kalayo, tira na sa'yo. Sa interview naman sang Radio Bandera Iloilo sa kay Iloilo City Fire Marshal Fire Chief Inspector Pablo Plotenya, iyagin pahayag nga nadugayan ini sila nga magpalong sang sunog bangod makitid ang lugar kag surudlo ng mga panimalay. Dugang pasang natungdan nga ara sa 12 ka mga balay lakip na diri ang barangay hall ang totally damage, samtang apat naman ang mga partially damage. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo naman kay Kapitan Teresa Uy sang nasambitan nga barangay, iyagin pahayag nga gindiretso nila sa isa ka hotel sa atubang sang barangay hall ang tanan nga mga evacuees. Mga 12:30 nag-start ang kalayo diri sa kilid sa amon nga barangay hall. Tapos hindi na namo na punggan, pero nagpapanaw kami sa mga fire extinguisher, pero hindi naging makaya.
so naglambot na siya sa barangay hall, nagkadto sa mga balay. Dugang sang kapitan, nga mismo ang duha niya ka mga kagawad ang nasunugan sang balay. Maghatag naman ang barangay sang kinanglanon, kang nagaumpisa naman ang City Welfare and Development Office sang City Government sang bulig sa tanan nga mga nagnasunugan. Padayon pa nga ginaimbisigaran sang Bureau of Fire Protection ang tanan nga mga halit nga gintuga sang sunog. Naibaluan nga sa subong adlaw, Pebrero 22, 2022, tatlo ka lugar ang nasunog. Una sa aga sa distrito sang Arevalo, La Paz, kag sang Udto sa may siyudad sang Iloilo. Dako na yan sang ginikanan ko. Ano to? Napandang. Lugay naman na ma'am? 1958 pa kami dyan. Basta na nag-amat-amat na lang na-develop, na nag-up-and-down siya. He made of mga woods na siya, pero light materials, nung gapon na-consider mo, ay wala naman na plywood, may piece na nakuha, daan. Ano? Excited ako buat birthday ko, nakapangumpra na ako. Nakapangumpra ka ron? Sa birthday mo? Salat, tapos sa mabaling matabo. Labing tiyan na, ito. Okay lang, sa pabano, ginakabig na yun natin nga blessing gapon eh. Labing sa pabano, lasing may naapektuhan, lasing may napektuhan. Ini, si kabanderang Roberto Gakit Jr. Nagabandera sing matod ka serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radio Bandera.